Ginakalipagid sang mga ambassadors ang Alpha Sigma Rho Fraternity and Sorority nga makadonar sang dugo paagi sa dugong Bombo 2025. Naghatag sang ida statement of support ang Alpha Sigma Rho ambassadors nga sanday Mary Ann Atanasio, Jude Vincent Balcos Yu, kag Art Anthony Hito. Ang Alpha Sigma Rho pila naman katuig nga nagaupod sa dugong Bombo. Well, ang dugong bombo sa nabalaan ta na, syempre, nag-participate man kita sa nagliligad nga mga tinuig. Indli lang siya bombo iya, no? Basta-basta nga nag-contribute kita sang dugo. But of course, madamo kita sa nga kabuhi nga masugpunan, pinaagi sa sini nga programa. It's you're giving an extension sa isip ka periotay, which is as far as I remember, tama gin man ka critical or ka nubo sa mga dugo diri na needed, which is need naton mag help sa atong kapariyo pamagi sa pagdonate sang dugo. Para sa akon, kung mag-donate ka mo sa dugo, makabulig na ka mo sa tawo, kag isa pa, ma-refresh man ang inyong dugo man eh. Para May iba. Subong man mag-unite ang pila ka mga united ako ng mga fraternities and sororities sa Panay para sa isa ka mapuslanon nga katuyuan nga amo ang pagdonar sang dugo sa dugong Bombo 2025. Ang pagpalayag sang ilang commitment sa dugong Bombo ang ginapangunahan ng Engineer Roy Miranda, nagaserbe nga advisor kag miyembro sang Alpha Sigma Rho Fraternity, Frances Sebastian de Vinagracia, Teresa Kilona Tau Gamma Phi, kag Christopher John Pamplona, Governor General sang Tau Gamma Phi Grand Fraternity and Sorority. Sunod kay Engineer Roy Miranda, ini pamaagi man nila sa pagserbisyo sa komunidad bilang pagpakita sang pagulikid sa ila isig katawo. Actually, we tackled this one sa pag-meeting with the officers of the United Fraternities and Sororities of Panay under the presidency of Ian Rico. So, and its leaders of every tribe also committed to support Dugong Bombo 2025 just like Dugong Bombo 2024. So, daw kanami man sang outcome, so we need to continue sang pagsuporta sa Dugong Bombo.